Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa dili ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sabado night, sumuusok ang music. Dito walang makakasingit. Sabado night. Siyempre Sabado night, abangan natin kaibigan kahit kailan. Sabado night. O Sabado night. Sabado night, ito'y big day sa akin. O Sabado night. Sabado night, cool na cool sa akin. Wow! Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio! Aksyon! Night Patrol! May gabi sa liwat, kamusta naman mga palangga naman tagparabati, Region 1, mga palangga kita sa nabilin isa ka oras, 21 minutos, karon nga adlaw Sabado night, Hataw Sabado Edition Petsa 15. Sabado namang edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kananda liwat naman aton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton sining nga news team, aton sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga pagdunong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blood entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blood entry, aton sining kapulisan
Central, Southern, kag Northern Negros. Ang ato sining patrol 3 naman na patrol. Liwat naman nga magalambiyong sa pila ka bahin sang Metro Bacolod aton bantayan himosuan amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano man nga mga eventualities from where the action is. Ara si aksyon Albin Graba nga mga responder back to back sa aton nga piloto aksyon Albin Graba ang mangyapon. Duwa ka Albin Graba ang mga pangalagad sumong sa Patrol 2 sa aton sining Crosswind Patrol. Ang atong mga pagbantay sa pinakaulihiman nga mga balita, update sa nasyonal, balita sa international. Buylog nato na puwersa ni Aksyon ang Defensor. Updama kita sa katon sining mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Si Broadcast Engineer Nelmar Madera, backup kay IT Expert Action JM Baikin. Sa kinandan ang inyo sinagatang kurmana Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Updin ninyo ako sa nabilin isa ka oras, 18 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. I will kill you if you destroy my country. I will kill you if you destroy the young of my country. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Of course, ang unang kabahin sa ato sa pagpangalagad, ginadulong sa inyo sa kalawan sang Evergreen Herbal Capsule. Ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement, nagabulig limpyo, pabakod kag nagabalansi sa sistema sang aton sining lawas. Sekreto sang Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuinam, ang kulang ginadugangan. Mabakal ninyo ini sa bisan diin lang nga butika sa bilog nga Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Sa dagwang yung kasiruan kag sa inyo sa ihibalo, benepisyo sang Evergreen Herbal Capsule. Pwede ka maka-text, pwede ka maka-call sa cellphone number 0910-126-4595. Pangitaon lang si Doc Crespin Hico. Magtumar adlaw-adlaw sang Evergreen Herbal Capsule, ang inyo katimbang sa inyo ikaayong lawas. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon! Ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Ang inyong mga bahay sa ato sa nga pagpakalagad, ginadulong man sa inyo sa kalwan sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Himo ini sa certified organic ingredients, wala sang preservatives, kag wala sang artificial colorings, wala sang artificial nga baho. 100% organic kag natural mangosteen extract. Mangaranon sa powerful antioxidant, ang high antioxidant sang mangosteen ang mayara sang santon compounds, makatap na sang cell damage. Kani kinarekomendar sa inyong lagad, ginarekomendar sa Action Night Patrol, gamita Dr. Alfred's Pure Mangosteen o kon Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ini mga mga sa ato sa mga katigaduro naman sa inyo sa kalaman sang Santon Plus Herbal Oil. Santon Plus Herbal Oil, kombinasyon sa madamo nga yerba. Santon Plus Herbal Oil, maraming ibanyo sa mga panuhot kapadalakit sa aton siningalawas. Santon Plus Herbal Oil, isa kapahid, dula ang
sakit. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa sining bahay sa atong mga check ng atong sining Patrol 2, ang atong sining Crosswind Patrol. Kamustahon ta si Aksyon Papang Alvin Graba. Ang iya sining paglibot-libot matapos ka na ka-responder kaina sang isa dira ka insidente shooting sa area sang corner Burgos. Nga nag-resulta gid sang kamatayon sang sining awol nga pulis nga ti naka-serbisyo man diri sa bahin sang Bacolod City Police Office. Kag ti gin-assign ini sa Mindanao, pero ti sad to say nga why maka-report dito sa Mindanao. That's why nga ti gin-markahan ini siya nga awol. Ining si PO1 Patrolman Eric Alcosaba. Ruben pa no, 38 anyos, taga Barangay Mansilingan. Gintapat gid siya kag why gid siya bilinan sa ginhawa. May finishing nahimo pa ang mga suspect before nagpalagyo sakay sa isa ka ginaligar nga Avanza, Toyota Avanza. Tugyat na sa ato sa mga otoridad, tugyat na kay Major Renante Humukan ang pag-follow up sa sina nga kaso. Pero sa diri sa mga guro na uso nila posible may angot ini sa ginatawag nga droga. Link ining si pulis ka napatay nga may sadto na imbulbar sa kontrobersyal sang illegal drugs. Jack sa Aksyon Alvin Graba, observation report sa Patrol 2 Crosswind Patrol, Sabado night. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yan sa Aksyon Alvin Graba sa Special Com. Aksyon Alvin, may gabi. Please come in. Good evening, Pang! Na kondisyon kagapon, Pang. Oh, yes, Pang. Bilib ko si mo, Pang. Kondisyon. Grabe, Pang. Daw, why ka kinakapoy, Pang? Ang importante, Oh. ang kape Oh. sang G&G. Wala ka naman. Oo, nakapagsig ang kape sang GNG, gininom mo kayo na. Oo, the best to. Ang mutong kape nga ginakahidlawan sang tanan aksyon na, Eric. No? Baw. Oo. And ti sa subong, alive na alive. Gani, man. Oo, ang balbala nila nga still kicking, gigil na gigil. Porte. Kamusta ang makulod, Ben, sa Mando Night Subong? Aksyon, Eric, ang patrol ari diri sa area sang Purok BM, Oo. Barangay Takuling, no? Kay Meron na? Pagulang, nag-responder man, upod kita kagina sa mga katapos ang Bureau of Fire Protection. Oo. Kay sa fire call bala, diri sa area sang Purok BM, Barangay Takuling. Okay. Actually, post na naton dira, no? Oo. Aksyon na Eric. Oo. Okay. Nag-uto na yun si Kuano. Bago ba nag-report sa Aksyon Alvin Graba na uto na yun niya sining special call. You don't have enough load balance to siling make ko this gidaw. call. Why Load naging now chance, and try. Danay kay tabo sa special com ni Aksyon Alvin. Balikan ta sa liwat sa iya sining special com. Sorry, we don't have enough load balance Okay, to make this call. okay. Thank you. So, why natadas pek lang linya aksyon sa kwa na lang guro, sa kwa na lang guro, no? Arasa? Okay, check sa Aksyon Alvin Graba, kaya basi malayo-layo lugar barangay Takuling area, sa sining sunog, fire call. Aksyon Alvin, please come back. Aksyon, Eric, kamusta aton communication? Well, okay na, good. Okay, salamat kid, no? Actually, ang patrol ari din sa area, sa Purok BM, no? Barangay Takuling. Oo. Diin nag-responder man kita, upo diri sa mga katapos ang Bureau of Fire Protection in relation sa fire call. Oo. Isa di ka abandonadong balay nga
report nga na sunog pero pag pasulod na aksyon na Eric, Oo. ang ining balay abandon gid man tuod kag ang kalabanan diri mga daan bala mga old stock mga bangko, Oo. mga portion diri ang nasunog aksyon na Eric, kag gilayon wala na nakaladlad pa sa fire hose. Okay. Mga katapos ang Bureau of Fire Protection inabangod, nabalang natapna man paagi sa Bayanihan. bayanihan system, no? Oh, good. Sang aton sining mga kauturan diri sa area sang Purok BM. Oo. Ti pagsulod na to aksyon na Eric basa pagan yang iban pero portion lang aksyon na Eric actually sa may dingding lang ayon. Oo. Ang nasunog kag wala na gilayon nga naglapta ang ining kalayo. Okay. That is why kagina masyado man kadasig kinaran-karan man ang pila ka mga miyembro. Oo. Bureau of Fire Protection, hindi ba ng mga fire volunteer brigade, no? Okay. Lakip na nga ila sini nga mga men pala on the field nga Oo. ti subong aksyon na Eric. Oo. Kay wala nga napalong man gilayon ang ini nga kalayo kag wala na nakaladlad pa mga katapos ang Bureau of Fire Protection. Ang ini nga Oo. balay yan ni Edward Garcia, no? As initial information nga nabato naton supad balay pero abandonado ni kay si Oo. Edward Garcia. Okay. Ang negative na wala naman na nag-tiner, mayo lang gani ang may distansya gawa. Oo. Kahit pa paano aksyon na Eric may distansya gawa para hindi na maglapta ang ininga kalayo pero ang country ang dingding lang aksyon na Eric. Ang porsyon sa na sunog. Aha. Ding-ding lang sa iya silipuli ang nasunog ang Oh, sarili. dingding lang sang iya sininga puluyan. In fact, kaya kung lang taon ta open, ginpamangkot na ito na noong kos Oo. sa tupad ring balay, kaya iti ko mo abandonado galing, kaya iti wala balagin off. Ang ila sining kuan bala ang kuryente. Oo. Kay posible sa daw ka saot bala saot ang hindi balang kuryente portion sa kuryente basin bala napilasan bangod man sa sino. Da sulusag-id guro ah. Surusag-id lang bala aksyon na Sa maghangim lang ko sa tiga sulusag-id sa mga atop mo na ko sa gadoy sa nagainas mo. yes, ang muna aksyon na Eric In other words, siguro nag-short circuit na, no? isa pa na nang kay Ari Pamandiri ang mga katapos ang Bureau of Fire Protection. Oo. Nagapatigayon man sa ila sining initial investigation. Okay. May angot diri sa natabo nga sunog sila lamang gabi actually ginresponderan gid. Hindi lang kay sa mga katapos ang Bureau of Fire Protection. Okay. Upod na diri aksyon na Eric ang pila ka mga volunteer fire brigade diri sa syudad sa Bacolod. Oh, okay. And that is why ang ining tisya na palong na gilayon ang ining sunog o kanang ining kalayo action Eric wala na naglapta. Salamat Okay. kid. Naglakat naman, no? Ang pila ka mga miyembro sa Bureau of Fire, rather mga volunteer fire brigade. Oo. Nabili na lang diri aksyon na Eric subong nga gabi. Okay. Yan na lang sa Bureau of Fire Protection. So, sa piaksin at least sa nagyapon ng lugar sa diri sa area sa Purok BM. Oo. Subong gabi, may mga policeman nga nagapatigayon man sang ilasin nga saturation drive. Actually, mag-checkpoint man. Oo. Diri sa area sa Purok BM. Particular aksyon na Eric. Oo. Sa may third road, barangay, sa third road, Puente Villa. Okay. Barangay Takuling, ari man diri ang mga kapulisan sa idalom sang police station number 6, no? Kuan subong kung lang taon ta aksyon na Eric naglabay kita sa pila ka mga balay ilimnan kaginantis kita nagtanulong damo man to tao. Ba? Okay. Timing, no? Sildo. Oo. Payday. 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 Tama, gid. Tsansa para sa mga mamsa, Oo. musa, kag Diyosa. Yes. Hampay mo gina. Kagina gali aksyonaris silang kagagina. Wow! Katahon sa ila kagahamot subong nga gabi. Labay kita kagina kay kundi padulong kita sa police station number 6. Oo. Naglabay kita sa dalan sa Mabini. Dira mo na makita aksyon na Eric sa dalan sa Mabini sa gwa pa lang. Okay. May mga nagakanta na, may ara na iba niya gan nagapamaypay. Kanta sa din? Doon sa gwa ba kundi sa kantaan sa may spider pala dadayon. Singalungan. Singalungan. Damo customer spider daw. Oo, damo sila. Siling ko ba, umayo pa di, kantahan na nasagwa pa bala. Basi temprano pa bala, aksyon na Eric nagkanta, nagkato dito. Oo. Kaya iban, kunti ang mga microphone na, kung gisa, mabutong mo pagwa mo.
Ti makitaan man na aksyon na Eric nga gakantahan ay sila. Ti importante diri Oo. Sa nga aton sining nga gabi importante wala lang matabo ba lang kung ano pa mga negatibo bla. Oo. Talang sadya-sadya lang ni aksyon na Eric. Sadya-sadya lang. Importante, sadya-sadya lang. Walang gamo, Black Alvin. Oo, sadya lang importante wala lang gamo masako man ang pila ka mga kapulisan kaginalabay kita sa Station 1. Sako man sila sa ila sining nga saturation drive. Kapag libot-libot man sa dalan sang kagina, dalan sang Rizal, ara sila kagina, Tirutindog. Okay. May uplan sita to sila kagina, aksyon na Eric mo. At the same time sa pila ka mga lugar, sang syudad, sang Bacolod. Sako, si Kuan kagina, si Major Umukan, kagina sako-sako man, lagari man to sa. Kay especially si Sir Kuan bala, si SPO 171. Kagina kin katuanta siling ko kagina sir basic pwede na no. Suno kay Subuan sir alang pagid kay madalakan pa siya dito sa area hangga sa Suko bla. Okay. Okay kwaon niya gid tanan ang mga records. Kay nagiging priority man kagina ni Sir Subuan ang pagpadulong man dito sa sa Lourdes bala. Funeral homes para makuha pagidno sa mga dugang impormasyon ang mga kapulisan sa idalom sa police station number 4 in relation diri sa shooting incident ka nagluntad dito sa kuan bala dito sa area sang Circumferential Road Burgos Barangay Villamonte sa pagkapatay diri ni awol nga PO1 Eric kuan bala taw aksyon na Eric atong awol nga pulis no. Si Alcosaba. PO1 na Alcosaba. Ti suno diri kay kuan kay Sir Cebuan nga mangin available kung the moment nga makakita na sila kagati ma-record man sang mga kapulisan rather sang Soko. Kaga para ma-record man nila no. Ano tong mga recovery kay kaginan kitan man dito aksyon na Eric although sunod diri kay Major Humukan man siya kay ginahulat ang mga professional kid eksperto paghatag kong bala caliber 45 although may ara man yasang 9mm man na-recover dito pero ginahulat niya para opisyal siya makahatag statement bala na nga klase armas ang gingamit sa paglutang diri kay PO1 Alcosaba aksyon na Eric no? That is why marusako man siya pero sunod siya makabahatag siya no sang dugang pagid nga mga impormasyon kay pagpadulong naton dito kagina ati ang isa diri sa mga motibo ang illegal nga droga ang pagtap saya paglink pala sa tuanay dumduman mo tong 2017 isa sa sapito ka mga pulis no in relief diri sa Bacolod kaga probinsya matapos nga ginlink ini sang napatay man no controversial nga si Ricky Sereño. That is why nga sunod sa iya nga pagkatapos dito nga nagpadulong sa Campo Crame wala na siya nagpadulong dito sa Mindanao. Sa Baylo nag-awol na ang ining biktima dito aksyon Eric pamangkot pa kung atong query mo to black kagina atong long firearms sunod sa iya ginapa-double check niya pa aksyon na Eric no sunod sa iya makakuha kita sa dugang pagid kay sinya sako man kita kagina sunod sa iya pero makakuha kita sa pinaka-latest diri kaya sunod sa iya ginpalaputa sa ang query nga may long firearms pero ginako niya aksyon Eric nga may ara isa ka armas 9mm nga nakuha sa iya sining sasalakyan abis ang biktima sa Toyota Hilux nga puti. May nakuha dito nga 9mm pero wala sang serial number. So ginapatihan sa mga kapulisan posibleng iya ato no nga personal nga armas ang napatay nga si Alcosaba and isa ni aksyon na Eric ang ginalantaw man karon sang mga kapulisan. Amali aksyon na Eric ang sitwasyon no diri sa syudad sa Bacolod diri nakita sa aton sining headline Batian dugay-dugay minor de edad na dakpan sa mga kapulisan akto nga nagabaligya sang illegal nga droga barangay 6 diri sa syudad sa Bacolod. Samtang 3 ka mga persona nagkala-aksidente sa dalanon diri sa probinsya sang Negros Occidental ang mga biktima ginabulong sa ospital.
Balita, report sang patrol. Ang kaaksyon nyo, aksyon. Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kinaksalan mi graba. There you have it, live report gikan sa ato sa ring patrol to Crossman Patrol. Sitwasyon sa Metro Bacolod. Kamo na sige piya pa ng investigasyon nga himo ni Police Major Nanti Humukan. Ang ining kaso sang shooting isa nga nagluntad na kana sa area of responsibility. Nawa sa report action al 20 medyo pasalamat man ang mga pumulo dira sa lugar sa Barangay Takuling. Before pa man nagabot ang fire truck after mabato ng fire call na palong na sa mga residente. Dira mo nang nami nga bayanihan system wala. Iti kung nagabinuligay, kung gamay pa lang ang kalayo, at least mapalong dayon kung ang tanan nagabinuligay, no? Amo na nami iya batyagon sa ginatawag nga bayanihan system. Ting ato ka pulisan nagapadayon sa sining police visibility saturation drive. Routine yung hinahimo sa police nato sa tagsan sila mga area of responsibility from 1 to 10 nga police station. Kaligiti may mga police station kasi nimo tatlo lang ka barangay po puwerte kalapad kung libuton mo. That's why nga tinagapamati man kang nagapasalamat man ang ato sining nga mga kapulisan nga may mga force multiplier kita nga naga-back up sa ila, naga-assist sa ila sa tion. Ngayon sila nagalibot sa inasilitag sa mga areas of responsibility. Balikan na lang si Aksyon Albigrama sa kompleto ng detalye sa isang headline sa balik niya sining pagpangalagan. Observation report ni Aksyon Albigrama ginadulong sa iyo sa karaman sa Life Extension Clinic. Gusto niyong libre ng medical check-up Lunes hasta Biyernes o pod sa ilidekalidad ng mga medical doctors. Kadtoi pamasari darang Akson GA Steman Building aran ng opisina sa Life Extension Clinic. Kadaraman mismo sa Life Extension Clinic, mabakal ang pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors. Damo sa balatian nga ginadala, damo masaktuloy balatian nga napaayo. Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, bali amo ni siya produkto sa Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di ilang butika, ilabi na sa tanan nga branch ng Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas dulot sa vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes o pod sa ilidekalidad nga mga medical doctors pati ang produkto nga vitamin D3 kadtoi pamasari Danan Akson GE Esteman Building aran din ang opisina sang Life Extension Clinic. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! May gabi dira kag ginatami ako lang dira si Lola Meli Himenea. Sa kay Lola Meli Himenea, mayong gabi guno ang panamya halin si mo sinima pinalanggaon nga apo sa kay Toto Sean Rafael Honsay. Okay? May gigalipat ang apo ni Lola Meli Himenea sa pagtamyaw sa iya. Si Toto Sean Rafael Honsay ara subong sa Korea. Gapa urok-urok pa. Ayos! Ano kayo nga po yung magkakalipat kay Lula yan, no? Kay Perme magaling ka pamati sa Aksyon Radio. Salamat, Gid. Sa kay Jean Hisolgon and family, happy listening. Sa kay Nathaniel Cordoba Hadan. Sa Binalbagan, Jenny Perez, kag Jerry Pilais. Jo Marie Pormentera ang panamyaw. United Arab Emirates, araman si Leo Similiano Puldo, si Rogelyn Rohida Adlong. Ayong gabigid, ha?
Actually, Rick, may mga pulis manada sa Est ga Balantay na ano natabo kung diin sila ya wala nila ya makita siling ni Thunderstruck sa timingan blaw. Kami ako dira ang akong bata nga buot-buot si Patrick Kanya. Puwerte. Si Patrick Kanya, ginatamiyaw siya ni papa niya, Kevin Kanya. Ay, puwerte. Asi Risa, mayong gabi dira kay Asi Risa. Kami Elsa Berry, kay Bradji Dilag, Tuto Buknoy. Sa Victorina Heights, check attendance lang si Joanny Mel. Actually, Rick, birthday sa mga asawa ko si Jelyn Libog. Alin kay Anthony ang panamya. Ayos! Sir, liog lang ko tamyaw sa Suarnaba and Miranda family. Dira sa may Palaka Sur. Gapaurok-urokid. Siling ni Everlyn Miranda. Kay Sir Edwin Pinada dira sa New Jersey. Jessa Garcia, mayang gabi. Sa kay Kisha Andrea Ihada Mabel Cantela Valdez. Wina Rowena Pedresa. Alin kay Everlyn Miranda ang panamyaw. Sa kay Judith May Barayoga. Sa kay Mierfi Harena Raslada. Valenzuela City si Sinayda Nisha Balinsawa. Si Pipong, si Pitong. Nagabi nila kay Pitong, ha. Sa kay Ana Andrea Famoso. Kay Toto Ervin Di Maala Jr. Ay, bata ni Toto Ervin. Ang junior nga anak si Toto Ervin Di Maala Junior dira sa Ruas. Ruas na niya, Ruas Kapis. Toto Ervin Di Maala Junior. Sige. I-check na lang ma-report na gikan sa ato sining nga mga patrol unit reporters. So na ito sa correspondent. Na ito si Action Roger Gutib. Sa natipo niya sining nga mga police report. Kapaurok-urok gid si Juan Glio, si Erna Buena Derwil, salamat gid. Sa Cavite ara si Rini Sardito Senior kag si Bember Buena Fe. Kapaurok-urok gid sa Action Night Patrol program. Ayos! Ari na si Action Roger Gutib report live gikan sa Northern Negros Cadiz PNP Connection. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action Roger, may gabi, please come in. Yes, aksyon may gabi sa tulak aksyon. Mga balita, magika direksyon sa Cadiz na medyo mapulupaan nga gabi aksyon na reka. Oo. Sa panyempo, dire sa mga siyudad sa Cadiz, sa sining nga mga tiniona. Oo. May masubo ang balita di, prote mugini ang nagkakatabo, isa ka traffic accident nagluntad kay ina aksyon na reka mga alas 2 untak na sang sinigid lamang nga hapon na. Okay. Sa diin nagresulta sa kamatayon sa isa ka 23 anyos matapos yung nagtabok gulpi sa dalan na kanabuguan sa isa ka aircon nga series bus. Ang among biktima nakatinerpa mga 3 ka oras sa bahin sa Cadiz District Hospital matapos gidala sang rescue. Natabo ining insidente sa nasiling las 2 untak na sa hapon sining lamang hapon sa Megustilo Boulevard. Malapit lang ni sa may Sidar College sa eskulahan na. Tag National Highway ini nasakupan sang Barangay Son Juan sining syudad. Kaya na biktima gikilala sa kay Vincent Apiado Ihimoya, residente ini sang Hacienda Lilia 1, Barangay Cadizbio, syudad sang Cadiz. Sa nasiling na 23 anyos ang biktima kag wala pa ini sa asawa sa report. Base sa pagpatigayon sa investigasyon sang traffic
section amo ang traffic investigator si Police Corporal Peter John de la Cruz. Amo ang investigador sa among kaso. Sa rin ang report ngayon ang series bus nga aircon nga may ara nga body number 50109. Okay. Kagini ang mga 10 minutos pa lamang nga nakahalin sa ila sini nga terminal. Dari sa may syudad sa Cadiz Action Eric kinamaniho ini ni Jimmy Cabiles Isaison, 43 anyos ng edad, kasado, nag-residente sang Hacienda Tagod, Barangay Luna, sining syudad sang Cadiz. Pero sa collection driver, sa aton sining interview siya ako sa katag Sugilano na ito, kaya nasa iya sa tapat sa kapulisan. Kadin ni siya ditinido sa karon. Ang iya sining pagpadalagan, siyempre, nagapagwa pa lang kag hindi man siya padalagan dasi kay katutot lang ilang alarm. So moderate nga pagpadalagan suno sa iya ay bago pa lang gali sa terminal kag golpe lamang nagtabok. Ini ang biktima nga raman siya sa dalaga. Actually, 4 lanes ang dalan mo. Okay, So dapat ang mali. series ari ng series ya sa ikadwa nga lane bla sa left side. Ang pinakaigal gid nga right side. Dira man ang ini nga persona nga sa diri kita yaman sa unan nga lakat pero daw ginhulat gid siya kuno nga maglapit na pagkatapos amo pagtabok ka. Kag sa golpeada katama nag-apply mo sa isang brake pero labot gid. Nalabot ka gid na tabog ini nga persona no kay man mo nga sila nga nalapakan naman kuno sa series pareho man sa tabo to sa may old sa may syudad sang Sagay ini ya nagtabog ni siya tagtungod sila si damo man sa Baldas lawas sa Pilasan giningagaw man dala sa bahin sang Cadiz District Hospital pero ti mo na sila nga ton kay ina ti 3 ka oras gid lamang iya sila pagtiner nga siya gin-declare nga dead on o kon na gin-declare nga patay no sa tinang hospital pagabot siya o kung pa man gindapatan pa siya kay pagbulong pero wala na siya ma-transfer plano nga transfer siya sa Bacolod kaya daw tama sining sa report nga trabaton nga daw malubha gid ang sining nga kagtangan so 3 ka oras ang iya sinigid tiner kag ini siya ang gibawian sa kabuhi sa Cadiz District Hospital sa emergency room. So ang driver karon gin-detained kon kustodiya karon sa kapulisan. There is traffic section. Okay. O kung detinado siya, no? Detinado ni si Jimmy Cabiles, Isaison nga driver. Kag ang unit naman niya, ang ari karon impounded man sa Cadiz City PNP. Suno sa iya, mga ara lamang sa mga 15 kabilog iya sini nga pasero. Okay. Yung tayo malang pasero, kagabay tapos dala ini no kuha man sa masunod nga unit nga sunod sa iya. Agod nga di man tubangon yang kaso rin kuti first time hour malang imo ni ito mo may usually iya gina-observe sang kapulisan. Pero kay na sunod sa iya payag ni Jimmy na hindi na kuno madala counting ang boss o kung ang karon kag boss kasi wala sang opisina. Okay. Ngati madugay-dugaya basta posible Lunes pa siya sa o kon mga Lunes o kon Martes pa siya makagwa sa sining iya nga pagka-detain temporaryo bangod man sa sining nga aksidente. So mabulbudlay man no nga nagkatabo aksyonerik sa sini naman nga natabo nga aksidente. Okay. Now, sa dugang naton nga balita, na-identify na tuman ang driver sang prime mover nga kagabi tigid-report naton wala pa sang pangalan. Ang natabo nga aksidente man sa paggutok sa taytay sa tatlo tanan ka mga higante nga mga tracking o prime mover nga nagutok sa taytay sa may sitio Lagasan, Barangay Tinampaan. Mga alas 4 pasado takna sang hapon kahapon sa rin nagluntad gid ang halos 3 ka oras sa pag stranded sa mga salakyan. Nagluntad ang puwerte nga paggutok sang dalan aksyonerik tungod ban ko ng pulis papambalon. Kaya kasalawayon gid 4 lanes ang dalan tapos ang iban niya
ang tulin sa piyag ilan na nakutad pero ang iba nagsige pag idya ka overtake abante hasta nga Nagutok. ang iya na iya sa nga side sa nga makadto sa south no sa north dahil di na magyan tungod nagutok na. Oh. Amarang mabudlay ging nga sistema so pag ganito sa police kagabi po sa kaya police corporal ibag nga sila nga maiguro pang dakpon maning naga Oo. pinataka lang pero kalaway gil aksyonerek but anyway Huwag ka pala gusto na sila Roger kasi balang na may aksidente na sila kadasok. amo gani di magyapos na kalikiti siyempre nagutok to taytay ang tatlo ka mga Oh. higanti ni nga salakyan mo Hindi ba sa gyapon ka agi gyapon kasi nagutok to mo. correct former congressman Manuel Bibingpoy kapon kita sa stranded salakyan niya nagtawag na lang siya nga patawag siya sang iya nga tao kay mapadulong na lang siya kay man may na-invite sa dinner blang kasi Valentine's Day kahapon Oo. kuha na lang siya single motorcycle kay nagangkas Ahay. kaya para makalambot na siya kay single motorcycle pwede iya makapangilid pero budlay Japon kasi iban wala gidya ang traffic kapon wala gidya Japon iya palusot sa single motorcycle kaya daw Lawig atensyonato katama sang sitwasyon na Lawig gid jaraw kang nabuksan tong dalan. asos pati ka lawig katama no Inuras kaya ko kagabi ay. way pa na Inuras kaya ko pa rin nato Roger. lang suneri kagabi makuha ang pangalan Oo. sang driver nga na trap siya sulod sa iya sini nga salakyan tungod nga daw gitiod giniya sang trailer sang man diesel man nga prime mover talaga Central Lopez ang iya sini nga salakyan iya ulo Oo. ang sabay driver ginayon bilog ginagaling nga ulo kasi makita sa mas picture so naipit pa siya sa trailer sang ginaguyod sa taktura sa biopower Oo. kaya mo to nga na-sandwich sa to kag ihawa ng rescue sa iya sang kuha dito. May nanggali kaya ang mga rescue diri na ang mga rescue di ba naguro diri sa syudad sa Cali sa ibang maguro nga mga lugar. May ara sila nga mga gamit kaya Eric nga ang nag-drive wala daw hangin bla. Oo. Ang ilang nga mga barina, ang ilang mga cutter. Sus. So may pandaron lang nga kompresor or may ara nga makina. Oo. Pagkatapos sila magagamit na sila dayon sang ila sini nga mga equipment. Sus. Sa mo to nga nakuha ni ang driver nga sa uli nakilala nga si Romeo Severa, 54 anyos, taga Barangay Old Sagay sa siyudad sang Sagay. Oo. Namo na itaman niyo sang prime mover nga ginaparagyan ni Mr. Manolo Consing. Oo. Nagali dito sa clothing sa siyudad sang Escalante kag ginisya ang magapadulong ko tani sa siyudad sa Victoriasa. Oo. Kag matabo ang amo nga paggutok nito kay man nag-intro man ni sa National Highway alin sa may Barangay Tigluwigan. Oo. Ang traktura nga nagaguyod sa trailer nga may unod ba nga mga bagaso iya sang biopower. Sus. Ang mabudlay kasi daw mana sa may overtake sa may taytay kasi daw lang alang na sa ito kadulugon pagdaan kag kargado ang karga ya mga 40 tonelada sa so natabo sugata ya matuman diesel nga kargado man sa bagaso nga ti pila man kalaba-laba man sa trailer na ati na ipit na motor na ipit siya. Pero damo kita salamat to mga taga Lagasan naga si Lagasan da kasi lilabaw amo na to nga nagkalalungi na kay man may isa pa ka prime mover nga madoksol pagitani galing ang driver man pero man ka dungol sa presence of mind gin lubag yaman ibila ya pakadto sa kanal. Oo. Ang ulo yan nalungi so pero yung trailer nagbalabag magyapon sa krasada pero wala magbunggo dugang kasi nga prime mover nga naipit na nga daan sa trailer sang biopower kag subuman sa trailer sang man diesel nga sa Central Lopez. Okay. So gapasalamat lang to sila nga wala gid sang malubhang nagkatabo bisan yung driver gani kung tanawon mo Oo. nga nakasalbar gid siya kay man perti kalain lang taon sa iya to nga namtangan mo nga dunot-dunot gid aksyonerek pero Kung magtanaw kasi hindi mo buhay ang driver, no? Ate, kung amo to nga bal sa magabi no mo na dunot ng ang mga salsalon ko driver yo way man madunot. Ahay. Sila ko gani bayo gina nga hindi pa swerte.
o nga tamdol sa driver nga magpasalamat gid siya. Yes. Magsimba gid siya kada Domingo. Oh. Kag magpasalamat siya sa kabuhi nga gin preserbar pa sa Ginoo sa iya. Correct. Kasi kalawabla. Amo ato sitwasyon kalapior gani ang mga salsalon to. Sus, lawas mo pa? Lawas mo pa hindi mapion. Sus, grabe. Uy, nasa. Ginano ka na pagsagang sa mga anghel. Oh. Why ta kabalo kung ano, pero basta wala kaya mano. Hindi pa swerte Hindi pa niya di malas. hindi pa swerte niya. Kung iyan naging man chimpo to ti ato kasong gata guro dunot kito sa. Ati amo na aksyonerik nga ti ang kamatay nga pangita magisilaan mo. Gani. Pero kung di mo pa sili mo bla, di pa ganin mo chimpo. Oh. Ati may matabugid nga daw sili mo daw ka milagro bla. Oh, dili mo ko ka imposible, no? Daw ka imposible pero matuod. Gani man. Ati kung isa, ako gani kung makita ko man ang mga post ko, singko daw kay posible, pati mo nang matuod nga na gwapo naging kuya. Ayate. Ayun, di firma. Hindi naman ara naman gisulod mo naman ang imo nga pagkagwapo. Babae na naman ang pagkagwapo mo kay ang tanan nag-apresyara na ni sa una pa. Hindi ko na lang nga na picture mo lang sinatawag nga nga milagro bla. Do ka magpati ni mo, ay, dabuhit lang ko, no? Ayun, di firma. Ay, kagwapo siya ko, dabuhit lang ko, no? Ayun, di firma. Ayo. Gibin na. Matamay mo na yung saton. Kita na lang. Gibin naman action Roger nga ni siya una, may kagimang galaway. Damo ka-idolize kini simo gani. Audio. Kita mo damo ka asset. Damo ka asset, less liability. Kita mo na lang may ibuga man tayo. More asset, less liability. Roger Guti pa ya. Ayun, di firma. Hay. May na yung problema sa si Roger Gutib ya. Maka-liad-liad na maka aring king-king ya. Rasa si pare Roger ya, no? Ay, amo lang si Roger Gutib. Di ba? Nalibog rolo sa iba niya na ano nga tao nga. Siya siya lang yung daya sa galingon niya. Yung kuras daya, Ayun, di firma. Kasi, masarap na limudo, bisa ikaw mismo, hindi ka magpati mo. Kaya kita ka matulan, guwapo si Roger. Isa niya magdayo, si mo, balang ko pagaling daw, manul ka. Muna na eh. May pagtamay, pangalakot, no? Hindi mayo na. Wala ka mo lang ibang nga matamay na di mo nila mo dayo, pero kung unahan mo dayo, ang iban mo sila man daw tuhod ba na? Siya ituod, no? Wahay, no, buhi na. Nagaluha mo ko sang naglaw siya. Yahay, si Kwanto niya, ito kagwapo mo niya, ito buhi lang. Ayo, sige lang, amo ganang live sa Roger. Amo ganang live pa. Siling ko, may milag. Kaya katabo. Correct. Kaya wala ka, bisan mo kinano, salamatan to lang. Kaya mo na ako, ako agad pasalamatan sa driver na nga way sa magupi, Oo, kaya kung nagupi sa wasakin doon lawas ay gupi-gupi gini. Mutong plastada, toksonirik nga ko ng mga tao pa to ya, grabe no. Way pa sa mano, no? Way pa sa mano ba? Correct. Buti nga doon ka pangamuyo yung mano niya, hindi way mo pangamuyo, kundi nga sa muna sitwasyon. Hindi ka magpati. Pasalamat siya, nga way siya Correct. Kaya muna, toksonirik ka, may siling ko, nagkakatabo sa libutan mo sa dede mo patihan. Correct. Pero bisa ni posible kad daw hindi ka di mapatihan. Pero ang kamaturan ara. Ang kamaturan ara. Yes. Pareho sang akon man nga pagkagwapo. Ayun di forma. Unahan na nga kadaan. Ito na kita magkanto ang dalaga sa istorya mo, no? Ayo, pangabuhi sa Pilipino. Abugin na pangabuhi sa Pilipino.
Blita, lugar blita. Kontento na kasi. Salamat din kila kay na amazing ko na kan ko. Na-appreciate mo, Gid. Hindi ko na mahian ko sa ginapadala di sa ako. Nagdugang ang ka-respetado bla. Oo, ikaw pa yan. No? Oo. Roger Gutib pa. Oo. Salamat ginasa kay SM. Doon nagdugang pa, Gid. Sa pagpalangga. Amo. Sana all. Oo. Ikaw pa ya. Matik na ya. Matik. Oo. Ikaw pa ya. Iya. So, wala sila na. Ato yung nulong report kay nagkapamusunod ko. Namog yun ang ablang sa Roger. Walita. Ikaw mo lagi Sino? si Kap Mandelinias may gabi na kapa. Oo. Kagsubong man sa kay Mr. Jonathan Diaz may gabi. Oo, ara Sa kay siya. Dr. Julie Raybasan ko, tamyaw kita sa may gabi. Mo man kay Miko Nuno Maggubat kay Pulis Colonel Calixto Mabugat. Ara siya? Oo, ara siya. Pati may gabi na Sir Simo. Kagakadis sigiraan mo. Kapamati na siya, pero Kaga sa kay Sir Philip Kinalong sa Gaibla. Oo. Salamat kita. May gabi na, Sir. Ara. Kag si Sir Awing, along sa daing, pamati sa ton, si Inting. Oo. Kag subong man sa kay Parang George, sa Kabagina, kay Miguel Lambrias, kag Tamya, magkita na kay retired SB Orlando Alvarez. Direksyonan sa kanis mo, mati sa muna, ito Apid Bakumo, si Parinono de Peria, si Verdasa, si Toto George Buton sa Power Drink, si Miguelando Bakuya, kag si Mr. Jose Diaz, dari sa may kadua, anong man si Migo Glenn Javier, kag Toto Albic Poy Hinulan. Amo yung mga balita nato, sila dulo, sila tinoon, direkta sa siyudad sang Cadiz. Una sa balita, una sa aksyon, dari sa aksyon, Roger Gutib nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat, Gid. Aksyon Roger Gutib. Sa mo sining report. Kung tinis Aksyon Roger Gutib, ya. Huwag na siyang makatapat kay Aksyon Roger Gutib sa mo na nga mga sahi sang sitwasyon. Ang police report na aksyon na Roger Gutib ginadulong sa iyo sa kaluman sang DTX 500 capsule. Sa mo siya pag-exercise, hindi makalipat ka mag-detoxify. Ugalia ang pagtumar adlaw-adlaw sa DTX 500 capsule kaysa DTX 500 capsule nagatinlo inising mo siya nga dugo nagasilhig sa mga impurities kag toxin sa aton siya ni atay. Hindi man nagabulig panubo sa imo siya nga blood sugar bangon sang organic compound nga bison, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas ang cholesterol, mataas ang blood sugar tungod sang diabetes. Tumargid kita. Adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Mga bidala kay Toto Roy Viltran sa Cadiz ga monitor gid siya sa ato sining kapag pangalagad. Nga porok-orok man si Rick Montenegro, Sheila Magbanwa, Jinjin Solatra, sa kay Miko Bermudo, Lansoy, sa La Carlota City haling sa kay Ding. Ginatamiyaw taman nila happy sining sa kay Josephine Biserra Biasong. Ga paurok-urok gid sa aksyon na Night Patrol program. Salamat gid.
Kay Inday Grace Mortil, may gabi dira, no? Sa kay Inday Grace Mortil and family. Paurok-urok sa Action Night Patrol Program. Amaman kay Sir Edwin Pinada dira sa New Jersey. Paurok-urok man siya. Paano lang ang mga Tamis Boys, Felix Gar, Boy Dayo, kag Ala Navales. Mga miyembro ini sang Tamis Boys, maninoy maikli maninay, chari sa labasyon da, maing gabigid, ha? Sa kay Amado Ungsod Jr. dira sa La Carlota, Security Guard Amado Ungsod sa La Carlota, Lagrangha, napaurok-urok isa pamati, no? Amaman si Simon Laudet, Eddie Villarosa, Marian Grace Gavin, Tyrone Gavin, kag Madeline Gavin. Paurok-urok sila. Totoro Marta Mayo da, mayong gabi, ha? Totoro Marta Mayo, kag Lawin Villa Ispin. Great ko lang, brother ko sa Barangay Kabakungan, Sumugat family, kay nung Nelsie Serio Jr., Wenny Cagroy. Alininig kay Carmen Reyes, ha? Sa kay Toto Alan Castro, na good evening, Action Eric. Do laing tingog tahaw, laing gid. Ginasolosip onta, do ginapungak tabla. Sa Kwanigoro, sa sobrang inom lang sang cold. Puwerte nga init, no? Pasensya lang mo sa tingog, taga medyo paos-paos. Toto Alan Castro, salamat kita. Kwan ang tingog Action Eric. Kay pare John Kagamarita, Ronaldin Solinap, nila sa La Carlota City, sa mga RG Soul Roping Boys, sa mga bender boys na, sang RG Soul Roping, gapaurok-urok nila sa syudad sa La Carlota. Si Jod Cagroda Gamboa, gapaurok-urok it permi, siling ni Den A. Arisco, Action Percival Binamorda, may gabiasa. Kay Erlinda Miranda, mayong gabigid. Great ko lang, classmate ko, Jolinda Fomoso, alin kay Sally Auki Di Sosa, ihada Juji Cordero, mayang gabi. Sabi ako nila si Idnay Tortugos, Santos Santisteban, Wela Santisteban, sakay EJ Santisteban, gamonitor sila, alin kay Junior Santisteban, no? Sakay Jing Britanya da, mayang gabi. Sa mga taga CPSMT, Kadi CPS, monitor gid sa ato, salamat gid. Sa kay Toto Christopher Boyet Vergara and family, may gabi. Kay Apo ni Wang Oba, may gabi sir sa imuda. Kay Ludi Miller si Kenya Cañete. Sabi ako na si Fernando Rojo sa Isabela, alin kay Pitong. Sa kay Marilo Soralio Castigador. Sa kay Francis Ponte Negra, kapaurok-urok gid. Toto Alan Castro, salamat gid. At Familia Derwil, alin kay Era Buena Derwil. Sa kay Bember Buenafe, sa kay Tata Buenafeda, may gabi, ha. Hacienda Caridad Farm, Security Guard Gursal, kag Security Guard Valdivia, kay Toto Romar Tamayo da, kapaurok-urok gid, no? Salamat gid dira sa inyo sining pagpaurok-urok pamati. Alin sa report ni Action na Roger Gotib, yan naman ang balos nga report ni Action Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Percival, may gabi, please come in. Mayong gabi, Action Eric, nagsubong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Alas 9 sang aga kaina ang La Castellana Police Station sa pagpamuno ni Police Captain Ramel A. Bustamante, Chief of Police, nag-join sa participar sa Ride for Peace Caravan kag tree planting activity. Ini nga mga activity ginupdan sang Isabela Police Station kag Task Force Pag-asa Bantay Bayan Foundation kag sang AK o CIS. Ini nga mga activity ginsuportahan man sa local government sa La Castellana
ang tree planting activity ginhiwat sa barangay Masulog, Banwasang Hala, Castellana. Ini nga buluhaton ang araman ang presensya sang local government sang Castellana, ang Minro, kag ang Isabela Rescue Team, kag ang 62nd Infantry Battalion 3rd ID Division. Ginupdan ini ang mga programa sang tree planting, kag araman ang nagkalain-lain nga mga sektor sang mga motor club, kasubong sang MMC Magdalene Moto Club. Ini nga kaywatan ang pag-tree planting, ini ginpakita lamang nga ang pagsuportar sang dunang manggad, kag ang pag-amlig sang aton nga palibot, kag sa paghatag sang mabugnaw nga hangin, kag ini nga mga buluhaton ginapakita man nga ang aton nga Mother Earth hindi lamang pag-abusuhan, kundi aton ini nga pagpalanggaon. Ini man ginasaysay o kun pahayag sang mayor sang La Castellana, kag naghatag sang iyang pagsuporta nga ang aton nga palibot hindi lamang ini pag-abusuhan, kag ini pag-aamligan, kay kung mag-abot ang makusog nga ulan, magaprotektar ini sa aton tanan. Kasubong man sang baha nga magapanahog halin sa bukid, kung wala na sang kahoy nga magapugong, madamo sang kabuhi ang dula sini. So aton amligan, kag hindi lamang dira sa Masulog ang tree planting o kung sa barangay Masulog, kundi ini nga kabuluhaton magapadayon sa palibot sang probinsya sang Negros Occidental. Amo ini ang natipon naton nga mga balita gikan diri sa aton area of responsibility, gikan diri sa La Castellana Police Station para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa Action Percival Villamor, nag-report sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon, dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat, Percival Villamor, sa imo sa report. Ang balita ni Action Percival Police Report. Ginaduro naman sa inyo sa Karawan sa Santon Plaza, Balsop. May antibiotic kapang depensa sa mga germs, viruses, kag bakterya. Santon Plaza, Balsop, epektibo batok ini sa mga katul-katul, arikis, punggod, alap-ap, ringworms, kaspa, body odor, ang iban pa nga mga skin problems. Santon Plaza, Balsop, Healthy Beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. May kami nila sa kay Migoko Joby Damasco and Family. Mas Toto Joby Damasco and Family, kapaurok-urok sa Action Night Patrol. Amaman si Madam Grace Fus. Madam Grace Fus, may gabi nila sa imo. Kang sa kay Jet Tingson, kapaurok-urok mano. Sa kay Rosie Padilla. Sa kay Toto Jonathan Bayan Family. Sa kay Kakashi Dave, kapaurok-urok gid. Mr. Mrs. Jodette Calves Pamposan Family. Sa kay Butchoy. Si Action Eddie na busog, pulaw-pulaw pa. Jenny Norms H. Gabuat, araman ka paurok-urok. Rowena Jopines Bakiano. Akon kumari ka paurok-urok man. Pari Arman Pilayo Tugas, ang Negros Daily Bulletin. Kay Iman Kwaikong. Pamatik isa ton sa kay Kakashi Dave. Sa Taiwan, watching. Ginubaan, ginatamya ko lang. Rin kay Nonoy Efren Salana. Toto Eli Guerrero da, may gabi ha. Brillantes Family, Orek Osugon. Lola Consing Doria sa Purok Marang, barangay Madalagan, tamya ko ni Tintin Suugon Brillantes. Nonoy Tahones da, may gabi ha. Sa kay Jola Cristina, sa kay Arya Aiser, Oderbol Yabul, Portiba.
Kay Toto Idel Juntan and family, happy listening. Pamilya Pilarca, kapamati nila sa Binalbaga, naling kay Ayan Cesar Pilarca. Si Nancy Lumantas, Spinos Tuo. Buto kaninang report kina National Binga Sunog kina, no? Arnold De La Torre. Riz Coluso, may gabi nila, kay Riz Coluso, paurok-urok gid. Great weekend, Sir Eric, Sir Action Eric, sa inyo tanan, the City of Smiles, Bacolod. Ari lang ko diri, kasubo news nyo ba? God bless, sila ni Madam Grace Fus. Ari, Madam. Aba Marida, may gabi sa kay JP Ahina. Kami ako nila, pamilya Beya sa Barangay 4, Sipalay City. Alin kay Toto Jonathan Beya. Dominic Ann Pagunsanting Sonda, may gabi. Magduluyo family, kaporok-orok din sila ni Carla. Si attendance lang si Joanne Gonzalez. Amaman si Maria Losa Grijaldo Macunat. Sa kay Nancy Lomantas. Sa Mansilingan, kapapatid sa ito si Lovely Neth Gargoli Sarabia. Sa kay Toto Kevin Kanya, may gabigid. Ara man si Gerald Santander Garcia, check attendance lang. Las Vegas. Daw ara lang ko sa makulod, salamat gid sa pag-live. Siling ni Art Leo Ganaba. Watching diri sa tatay. Barangay Binubuhan, Bago City. UV Toribio Sinieras. Kanyang kamadara si Nene Eva Harovilla. May proud fiancé from Riyadh, Serge Abing. Albert Gubaton. Manang Becca Diaz, Sarona. Alan Roy Kagamitsi Sarona. Milanea Bulak Parijunel Sipiriano. Jocelyn Buday Kalamaan. Alin kay Semyon Requilio Apanami. Kinalon sa kay dira, may gabi, kag Roby Rosme. Riston family sa Takuling, Felicidad Riston ang nagatamyaw. Kay Madam Marcia Coralda, may gabi, naman kay Reggie Solibio, sa kay Rogelio Toto Catarbas Jr., yang misis, kamataan niya, mga amigos, puno lunok na. Hans Alexander, sa kay Tagalar, sa kay Mel Magaso, no, may gabi nila kay Toto Mel Magaso. Pedrosa family sa Granada, alin kay Virginia Pedrosa. Sa kay Josel Osinknarf Yunadas. Toto Marlon Solidoma nasa Galeo. Gabi nila kay Toto Marlon Solidoma. Kaya paurok-urok yun. Sa kay Hannah Earl Ribet, happy birthday sa iya halin kay Tito Nia Arnel, watching from Dubai, Ralin. Ayos. Juan Roberto Nanet Delioso Sr. Sa kay Jocelyn Kalamaan, Philip Laurente, Jose Mongcal Torilla. Sa Dubai, ara si Eberlyn Miranda, Romo Pasaporte Elas Calvo. Sa kay Marisol Laticao, Shoti C, Merlita Parker, Evelyn Manyoso Rico, Carmelinda Holmes, kay JP Paul Ahina, Joben Oro ang nagatamyaw. On Bernal, Apong Lagaos. Napaurok-urokin sa Action Night Patrol Program. Ay, puwerti. Mr. and Mrs. Louie Di Paulan family, nadungganon voice na may gabigid. Sakay dya position Espanyola, may gabi dira. Bubo Austria ba? Lumauya mo kung ito Bubo Austria ba? Sakay SPO for Alan Di Guzman and family, happy listening. Rosie Oriel, Inday Blasa. Mayong gabi dira sa inyo, kamay lang pagpaurok-urok, okay?
Sa kay Jirek Sumpay, advance lang ko kay Tatay Carlet Sumpay, happy birthday nila sa Fortune Town. Alin kay Jirek Sumpay, ha? Kay SPO4 Alan, kay SPO4 Edgar Alan Di Guzman, family, happy listening, ha? Sherry Cagnono Eduardo and kids, may gabigid. Tong Iskro sa Ayala, North Point, si Bibet Jimena Rhea Dispi. Alin kay Toto Glenard Anti Porta. JV Yanson, o kung JY Yanson. Sa kay Aldrin Limaco, Red Fox Dilasa II. Sa kay Denmark Rizuma. Pamilya Pedrosa sa mga Granada, Virginia Pedrosa ang nagatamyaw. From Jeddah, Saudi Arabia, ara si Toto Romel Quintanilla Velasco. Gapaurok-urok kid sa aksyon Night Patrol program. Ayos? May plus report, Noy. Sige, dali lang, ha? Tanbay sa report na aksyon pa si Bobby Lamor, ha? May plus report na ato sila nga patrol. Action! Report! Action Alvin, please come in. Aksyon, Eric, ari kita diri, no? Sa area sang Purok Mahimulaton, Oo. Barangay Banago, diri sa syudad sang Bacolod. Oo. May bypass operation ang gagin patigayon subong, no? Sang mga kapulisan sa police station number 3. And Bypass na, Ben? yes, aksyon na Eric, bypass Okay. ni siya. Upod man diri ang mga kapulisan sa idalom sang police station number 2. Joint operation ni siya, aksyon na Eric, led by Police Lieutenant Colonel Levi Pange, ang aton sining DCDA, at the same time ang happy man sa police station number 2. Nga Okay. nagpatigayon sang ila sining bypass, rather station 3, no? Oo. Nagpatigayon sang ila sining bypass operation. May recovery na diri, aksyon na Eric, so far. Isa diri ka B, no? Sa Isa ka big, yes, isa ka bulto ang recovery bulto. diri. Isa ka bulto, aksyon na Eric. Isa man diri ka elongated plastic sachet ang suspected shabu. Ang ini nga bypass operation ang ginpangunahan mismo, no, ni Police Lieutenant Colonel Levi Pange. Okay. And ang subject subong diri, aksyon Eric, ginkilala kay Vic o kon alias Latoy Kapas, Okay. no? Diri sa Purok Mahimulaton, Barangay Banago. Diin more or less may mga si sir, no? Duha ng recover ta initial, no? Sige na ulit diri sir, subong si Sir Levi Pangina. Si Sir Panggi ang ginahulat na lamang karon, action Eric. Pero ang subject sa bypass operation, si Vic alias si Latoy, din si Latoy, Sir R. Latoy, imo ni Toy? Kuha sa imo niyo? Hindi na ako, sir. Ha? Hindi na ako natang na sa akong ginamo, Inday Bitarte. Gusto ko, iyatay sa ako yung mabaligya. Naman. Di ba, tungo na lang yun. Kasi Impato na lang. Oo, kaya gamangan kita sikad mo. Gabiyahin mo sikad mo. Agabra di ay kasikat? Diri? Banago? Okay. So, pero isa ka dako gid, no? Pag mo lang kuya kabaligya mo na. Bago pa lang. Bago pa lang. First time mo pa lang? First time niya palang action Eric, kabaligya sang suspected siya po. First time na kabaligya po, dakpan na yun. Oo, first time mo gabaligya, pero dakpan ka na yun. Nakpangala yun, di. Ano mo na kay? Malas. Amugin ang way takahas ito. Sa mga nalakat niya mo na. Ikat mo na tayo mo. Way ka kaswito. Pero elongated nyo, imo giniya. Ari naman sa ako, di. Oo. Diri ka gijag baligya man. Una dayo na tani eh. Diri man eh. Dahil mo kay way mamadayo, mo pamalangat. So, order sa imo, ano ning order sa imo ni? Isa ni kabigit? Sa nakabi? Ang order sa imo? Oo, di nga tagya sa ako, isa nakabit eh. Isa na sa ako, gusto ka magbaligya. Oo. Yung kuti, kung may aral, sidirang ko na lang eh. Sidiran eh. Karoon pa lang ito, way pa man mabrihan, may pakakatilaw baligya. At aray, lakpan. Dakpan ka, tuldukan na yung swerte mo, pre? Na yun. Oo, tuldukan na yung swerte mo. Gani man. Oo. Vic, pila gani edad mo, Vic? 48. 48? 48. Taga diri ka gid, Vic? Oo. Way ka gid na, kung kay imo gid niya nakuha, no? Sige, anong, tiyan, batsakan mo ni karon ti dakpan ka.
Ano ni, magkahinulsol ka dahil kun di malas lang git. Malas? Hinulsol ka nga may kabataan mo mo. Bao pila bata mo? 5. Baka mangu. 5. Isa special child. Ay, special child pa. Oo, tapos takpan ka dayo, no? Amo ni imo ni balay? Yes, demolisyon kami. Ay, galing ka. Oo. Sa purok ka mahimulaton, pero dugay ka na tricycle driver? Oo. Ano nagtulod sa imo para magduso kay legal nga droga man? Dagto man sa mga sa akong uluyag magbaligya. Pati, okay na lang. Klase pa nga natin, may pangbalong, gamay mo ng kamusikan. Sino nagduso sa imo o nagtulod sa imo na baligya kay legal nga droga? Inday Bitar. Ha? Inday Bitar. Si? Inday Bitar. Inday Bitas? Inday ano? Bitar. Bitar? Taga din si Inday? Taga diri man. Si Inday Bitar. Kailan ang aksyon na Eric, no? Si Inday Bitar gali. Si Inday Bitas? Ano si Inday Bitas? Bitas o Bitar? Bitar. Bitar? Bitar. Oo. So, for action na, Eric, patigayan pa lang subong, ginamatamat na, no? Marking, ang mga recover diri kay Latoy. Kapa, no? Ano mo itong Kapa nga nadakpan tong isa? Ha? Mawag ko pa, sir. Gusto mo ba ito action, Eric, si Kapa, itong nakapalagyo wala sa police station number 3? Si Kapa ba lang, kung ano nga lang ito ni Kapa? Sani. Oh, si Sani Kapa, no? Mangkod mo itong nakapalagyo to? Oo, mangkod niya. Mangkod niyang gali aksyon na, Eric, no, si Sani Kapa. Ang kaso sa ito, illegal nga droga man. Oo. Aksyon na, Eric, si Vic. Okay ka lang, Vic, da? Oo. Ha? Sige, salamat, good, Vic. Subong... drawing kuris-kuris ako. Makon mo na aksyon na, Eric. Makon mo na. Subong na ko nagbaligya. Di pagbaligya, takpan dayon. Mugani. Aksyon na, Eric. Drawing kuris-kuris ito ya? Ay, gali ka. 2 years na gali ni siya Gabaligya? Gabaligya. Bago pa lang dakpan? Bago lang dakpan. 2 years na gabaligya, bago lang dakpan. Oo. 2 years na sa gabaligya, bago lang siya dakpan. Correct. Na timingan, nga hindi malas dayon sila niya gani. Pag muka baligya, subong lang ko nagbaligya, dakpan ko na yun. Amani aksyon na, Eric, no? So, hindi kinamulat na lamang si Police Lieutenant Colonel Levy Pangge. Pero arimandri aksyon na, Eric, ang hepe man, no? Sang police station number 2. Kaya nila ni operation, joint operation ni aksyon na, Eric. Joint operation na? Station 2 kag Station 3? Yes, sir. Okay. Station 2 kag Gabana kag Pangge. Yes, Levy Pangge kag Police Major Sherlock Gabana. Duha man ni ang score nila gani aksyon na, Eric. So kay ginasang in mga hapon lang aksyon na, Eric, mga alas 3 pasado, nag-recover man ang mga kapulisan sa police station number 3, rather station number 2. Minor man ang ila sining nadakpan, nagbaligya sang illegal nga droga. So patunta na karon aksyon na, Eric, and that includes na mismo ang sining recovery man. Yes, subong gabi diri sa area sang Purok Mahimulaton Barangay Banago, Ciudad sang Bacolod. So, rekta diri sa area sang Purok Mahimulaton ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Report! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon! Ayos! Salamat kita sa labing graba. Purok Mahimulaton, Barangay Banago. Huwag ginadaga ubsa niya drugs ang Barangay Banago, no? Ay, puerti ho. Magabidira siya kay Toto Bobo, Austria. Kaya pamatiglis Toto Bobo, Austria. Salamat kay Toto Bobo, Austria. Roger Ongda, sir, may gabi sa imo. Kay Sally Galimba, Herminia Sabornay, sa Palakasol, Kapurok-Urok, Ling ni Everlyn Miranda. Toto Clark, Himora Tampipi, may gabi. Sa kay Joe Clinton, Magbanwa, may gabi dira. Carmen Reyes, may gabi. Mrs. Lilia Taton, kag Ramon Taton and family.
Limot ang pipi, kaklarita ang pipi and family. Kay Ludi, Peter Maymay Nobleda, may gabigid kagawad, no? Sa kay Kathleen Nang, sa kay Luis Escobar, sa kay Nonoy Gimapang, Tulits Flores, sang Ontario, Canada. Napaurok-urokin siya, no? Sa kay Japis, ano yung posisyon, Espanyola, from Dubai, ga-monitor siya itong salamat, Gidya. James Espanyola, kag Eli Espanyola. Alin kay Ja, Possession Espanyola. Mateo family, kaporok-urok, Gid, ang panamyaw, alin kay Verna Flor, Icol Mateo. Ari resulta sang kwano, sang loto, unahon ko 655 ba. Jackpot price, wala sa nakakuha, 41.2 million pesos. Resulta, 655, 30, 36, 13, 33, 31, 2. Ano yung mga numero, no? 30, 36, 13, 33, 31, 2. Resulta naman sa Lotto 642, jackpot price, wala sa nakakuha, 5.9 million pesos. Resulta 642, 38, 18, 28, 15, 25, 27. Again, 38, 18, 28, 15, 25, 27. Ayos! May kabidra sa kay Manong Emil, kay Manang Nilida Lopez and family, nagapaurok-urok gid sa Action Night Patrol Program. Ayos! May kabidra sa kay Olivia Hulagting. May kabidra sa kay Olivia Hulagting, nagapaurok-urok gid sa Action Night Patrol Program. Balik kita. When we come back, balik ang report ni Action Albing Grama. Pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat.
kapian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, madayon Aksyon radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Ayos, pabalik diri sa ato kapag pangalagad. May kabidira sa kay Bingbong Lee, sa kay Zel Gray. Nagpaurok-urok sa ato sining kapag pangalagad. Muli ba sa rate ka mga number 1 ko ka oras? Isang oras ka traffic kay ina Burgos, Sir Compensation Road tungkol sa... okay. Sige, Milo Huyatid Amit. Bingbong Lida may gabi Sa kay Celie Conzel Gray may gabi. Sa kay Nang Arceli Casiana and family, happy listening. Sa kay Everlyn Miranda. Sa kay Toto Arnel Binares Sr. Buhid lang ako kay Toto Arnel Binares Sr. ba? Mana na nga pagporok-orok ka. Sa kay Melida. Melida ng gabigid. Salana family from Barangay Granada. Lourdes, salamat ang asalamat. Salanap ang panamyaw, no? Gapaurok-urok sa Aksyon Night Patrol Program. Balikan nga ito sa Ringa Patrol with Aksyon Alvin Graba. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Si Everlyn Miranda sang Dubai kaporok-orok gidra sa Singapore si Conseiller D. Leonidas ara man sa Singapore, no? Dubai kung Singapore, damo pamati sa aton na, no? Sa aton sining pagpangalagat. Aksyon Alvin na Patrol, please come back. Aksyon, Eric, gin-turnover na, no? Sa SD, kunda sa SDC. SDC? Yes, sir. Iring 16 anyos nga solterito. Okay. Matapos nga nadakpan pagiman sa basta operation sinilamang hapon. Mga alas 3:50 ang takna sa Purok, Lison, barangay 6, diri sa syudad sang Bacolod, or rather Purok Lampirong, barangay 2. Diri sa syudad sang Bacolod. Naong inig nga 16 anyos aksyon na, Eric, ang akto nga nagbaligya. Isa ka polis nga nagpukuno-kuno bayer. Nausunod diri kay Police Major Sherlock Gabana. Ang ining 16 anyos nga solterito ang madugay naman nga ginatiid sa mga kapulisan. Matapos nga naibaluan nga padayon nga nagabaligya sang suspected shabu. Ang usisa pagid ang sulod sa nga puluyan sang sining suspect. Nakuha diri aksyon na Eric sining minor de edad ining anom tanan ka plastic sachet sang suspected shabu. Subong man nakuha man diri ang pila ka mga drug paraphernalia. Subong sini aksyon na Eric padayon pa, no? Ang accounting. Ang inventaryo? Inventaryo, abi, sang mga kapulisan sa Idalog. Kung siya, bali, isa ka G. Isa ka bulto, kaga isa ka elongated plastic sachet sa bypass operation nga patigayon sining duha ka mga kapulisan, no? Mga hepes ng kapulisan, joint operation sa Idalon sa Police Station number 2. Subong man sa Idalon sa Police Station number 3 diri sa area sang Purok Mahimulatan, Barangay Banaco. Resulta diri sa pagdakop man kay Vic alias Latoy Kapa, 48 anyos, ginahulat na lamang aksyon na Eric kay Kaming naman si Police Lieutenant Colonel
Levi Pangge, no? Okay. And diri kita aksyon na, Eric, ato balang mga na-recover sa mga kapulisan kagina dito sa shooting incident. Oo. Resulta diri sa pagpatay diri kay sa awol nga pulis nga si PO2 Eric aksyon na Eric, no? Ang ini nga biktima ako ng mga na-recover diri 19 tanan ka mga empty shells ang nagkalain-laing nga firearms. Duha diri ang empty shells ang M16 Armalite, 16 kabilog o kung 16 ka empty shells ang caliber 45. Na-recover man diri aksyon na Eric ang isa ka empty shell sang 9mm. May nakuha pa diri aksyon Eric isa ka unit sang 9mm nga arms core. Wala ni siya sang serial number pero nakuha ini sa sulod sang salakyan sang biktima during diri nga ginapatigayon ang pagchekyar sa kwarto ni or rather sa salakyan ni PO1 Eric Alcosaba. Diin ang bangkay karon ni Alcosaba aksyon na Eric. We have the information from Lourdes diri sa barangay 29 subong gindala na dito sa Banwasang Ibi Magalona kag dito na pagkaimbal sa Baron aksyon na Eric. So para mo nga pinaka-latest diri no sa in relation diri sa pagtiro lutang kag recovery man no, sa mga nakalain-lain nga empty shells sa kalibre sang armas na recover dito sa lugar sang insidente sa area ang circumferential Burgos Barangay Villamonte diri sa syudad sang Bacolod. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Salamat, Aksyon Alvin. May palagas, Toto Marlon si Kenya Cañete, Jan Langusta, kag sakay Sorera El Leo sa Jordan Border. Kuno damo mo nagpamati sa ato, no? Sili ni Sorera El Leo. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sa Limanon, Aksyon at Patro Program sa Sabado night kay edisyon mga takopiniti po radio. Balik kita sa Lunes, same time, same station. Ato sila nga mga patrol, unit reporters in action nga nagpangalagad karon nga gabi. Aksyon Roger Gutiv, Aksyon Percival Villamor, Roger Gutiv, of course, Aksyon Alvin Graba ang atong piloto sa Patrol 2, Crosswind Patrol at the same time, ang atong sining on-duty reporter. Curtis, Aksyon Alvin Graba, puwerteng yung sining resistensya. GNG Kapi ang katapat sagli. News Center Action on Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera, Backup Security Guard, Tunog Barba, Baktabaka Security Guard Campaner, with IT expert Sir El Sakaitoto, JM by Kin, o si El Reba kung tawagon ba? Transmitter Control Tower, Barangay Tarok sila sa bago, si Broadcast Engineer Edward Balico, Baktabaka Security Guard Rene Cordova. Sa mo station manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong, ang inyo lagad ang Kurmana Action Night Patrol Program Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa kasiring adios amigos, hasta la vista yung makalipatan tis magtulog magpangamuyo sa inyo pagpangamuyo. Dala kami, dala ako, dala ang bilang kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Happy weekend. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.